Presidente sang Fisherfolks Association sa Oton, Iloilo nagpabutyag nga pila ka miyembro sang Municipal Bantay-Dagat kahimbon sang mga nagapatigayon sang ilegal nga pagpangisda. BFAR 6 imbestigaran ang reklamo sa mga manugpangisda. Si John Sala nakatuto. Dismayado si Municipal Fisheries and Aquatic Resources Management Council Oton President Salvador Balbastro sa makalabot sa iya impormasyon nga mismo pila ka mga miyembro sang Bantay-Dagat ang nagabulig sa mga nagapatigayon sang illegal fishing sa banwa sang Oton. Sila naga-inform sa mga illegal fishers kag sa kadagwa sa mga illegal fishers gakuha sila sa mga porsyento. Kadugay na sila nga mga helikoton. Isa ini sa mga rason kung nga wala sang madakpan tag sa may ikasa nga seaborne patrol operation batok sa mga iligalista. Nagpatigayon na sang sinapol ang grupo ni Balbastro sa Oton Police. Isa sa mga tika nga ilahimuon ang pagpahalin sa mga miyembro sang Bantay-Dagat nga mapamatud-an nga nagabulig sa mga illegal nga nagapangisda. Ma-organize kami liwat sang Bantay-Dagat nga daw medyo active para nga makabulig man sa amon sa pagipasilidad sa mga illegal fishing nga nagaluntad diri sa banwa sa Oton. Halin sa 12 ka mga Bantay-Dagat members, himuon na lang kuno nga anom ang katapos ang grupo. Suno sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources 6 sa mga banwa sa Southern Iloilo, ang banwa sang Oton ang may pinakadako nga problema sa illegal fishing. Madugay na nga nakalabot sa ilang reklamo sa mga fisherfolks apang bangod kabahin sang municipal waters ang lugar, LGU ang may responsibilidad diri. We will coordinate with the local government units ang Oton to discuss sa sining problema man naton para at least siyempre ang illegal fishing dapat kuan siya you should have a multi-government approach. Wala sige hapon sang pahayag ang LGU na tuhoy sa issue. Upod kay Hans T. Sharto, John Sala. 1 Western Visayas.